Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:12. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Webes. Ika-22 na sa bulan sang Mayo tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan?
Inopdanay kita, tubtob kita sa taglalauna sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Kamusta? Naka social distancing naka-face mask kita gyapon. Mo kadamo sa nagkaladak pa, no? Mga 280 plus ka mga nagapasaway nga wala sang face mask kag ti ang curfew for my curfew nato na ragyapon na mga kaaksyon. Ay ho, ti anong tanak kay kadamo sa gyapon sang mga ulong tig-ano. Oh, ti dapat kunano ang kasuguan ta sundon tanan, no? Tubtob nga maumpawan kita sining ginakabalakan nga COVID-19 pero ti kun wala kamo halalong ang problema ang mga nagahalong kay nga ako ay ka nagahalong niya ti sadyay pa gusto kay mo ka laday mo daw ay ka kay balong ang imo ginaagyan gali ginapang-rawitan mo na sang kun ano-ano ta baho amo gid na may tig-agid kung kaisa ulo mo. Di mayo maning ato sini nga mga kapulisan at least nga implementar gid nila kabayuntang nga magsigi-sige maning implementasyon sa curfew kag kalakip man ang social distancing kag ang face mask dapat kuanon tagid nang tumanon tagid kunano ang ginabutang sa kasuguan ta para likaw man, no? Kamusta nga to sining nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod sa mga kapurukan kag kabaranggayan ta kabayon ta nga nakatimo-timo na kita sang palanyagahon pero sa way pa palanyagahon ti amat-amat na kay balo na kung kabay nga ti ang halos kalabanan nakapreparar na kag ang iban sini pangita pa ti ko nagapangita ka subong adlaw. Galing iti amuning sitwasyon naton sa palibot sang syudad maintindihan taman pero sa insakto lang mga kaaksyon, no? Sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan kabayuntang sige-sige na ang aton sining paglarga sa iban nga mga lugar kag ang pagpangita tasang kinawala sa mga kaaksyon tadra sa Negros Oriental kag sa bugos nga Region 6 kag tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag. Inopdanay kita mga kaaksyon sa aton sining pagpangalagad diri sa aksyon BBB. Sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa kangilan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. May apilasyon ng aton sining gobyerno lokal ang ato sining mga opisyal sang syudad kag sang probinsya may apilasyon sa DepEd nga kung pwede hindi lang anay sa August 24 buksan ang klase, no? Sa dason na lang amo nang apilasyon sa aton sining mga public officials para nga ti bisan panong kabataan ta hindi makasablag especially sa sining COVID-19 ba o kadelikado gid. Ginabi-abita nga ito sining mga kaaksyon via Facebook Live sa aksyon no Radyo Bacolod. Ipadala lang mga mensahe ninyo kutob sa malabutan talang kag masarangan ta. Plus ang ato sining website ang www.aksyonoradyobacolod.com.ph. Handa na sa baton sang inyo sining mga mensahe kag makabasa-basa man kamo dira sa mga balita adlaw-adlaw nga nagaluntad diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental kag tubtob sa bugos nga Pilipinas. Ano mga balita sa sining adlaw sa Kapitolyo Provincial? Balita ni Aksyon Marlon Hinubia.
Gobernador Eugenio Jose Lacson nagapanawagan sa publiko likawan ang pamulitika kag tutukan ang pagsulbar sa COVID-19 pandemic. May nagapamulitika na ha? Katimprano pa gani ni. Way anay pamulitika. Basi kung sugo lang ni sang COVID-19 di man. Pamulitika na katimprano pa gani nga wala pa gani sang mihoy kag mihay ni. Kagiban pang mabalita sa Kapitolyo, pakarunan tana dugay-dugay. Ano na to gali ang development sa housing project sa Ibi Magalona na sa Ilona, diri sa Bacolod. Yadtong kahapon nga na istoryata nga isa sa mga ginsaylo dito sa Ibi Magalona housing project na noblang status nila. Amuning hibaloon ta karon dugay-dugay. Samtang sa Bacolod City Government Center naman gabalita ay gabalita ni Aksyon Artay Hupon. 40 ka mga numbered barangay sa Bacolod target nga tagan sang food packs. Karon nga adlaw suno sa DSD, benepisyaryo sang SAP kag 4-piece wala madala sa alokasyon. Ano naman ang hatagan nila sang food packs ni? Ang mga hindi man SAF, hindi man 4-piece. Ano ayhan? Karunan talang na plasang developments gikan sa syudad sa Bacolod. Ano pagid ang mga bagay kag informasyon nga dalon ta sa siningaod to. Samtang sa balita naman sa kay Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office pagpatuman sa Enhanced Community Quarantine kag General Community Quarantine nagpanubos ang pag-aresto sa mga wanted persons sa palibot sang syudad. Samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon Brian Morden, may gangtanan sa sining senior citizens nga babae ginlabo patay bangod sa inaway sa igko sang manok. May balita man kita kay Aksyon Alvin Graba, parte sa sining sunog nagluntad kay ina o subo man nga balita kay may isa ka persona nga nasunog pa. So, tungod sang ido yang agin balik, tungod sa mga ido yang agin higtan sa sulod sang balay niya, ginsulod ya pa kay nasang aga, dara sa Lumboy Street, Capitol Heights, Barangay Villamonte, sining syudad sa Bacolod. Hibaloon ta na karon dugang sa kay Aksyon Alvin Graba sa patrol plus ang observation sa diligid lamang madugay. Samtang sa ato naman nagapangunang nga mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, Pilipinas siyara pa lang sa unang wave sang COVID-19 suno sa Interagency Task Force Advisors. Kag quarantine clearance sang masubra 14,000 ka mga overseas Filipino workers pwede na makuha. Kag update sa COVID-19 sa bugos nga pungsod kag kalibutan aton hibaloon karon dugay-dugay. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa atong siligin pang headlines, mabatian sa diliginamang madugay, mahina ang kalaban, samtang yara na kamuda sa inyo tagsa ka mga puluyan nagapakuribong. Saway mga obligasyon, pero sa may mga obligasyon, yara dira subong sa ila sining mga working areas, kag kalakipman sa ila kaladtuan. No? Sige, karon dugay-dugay lang mga detalye, mahinang kalaban. But before sina mga kaaksyon, diri kita anay ho, daligid lang ha. Matag tanay pila ka mga commercials, dugay-dugay balikan ta na mga report sa aton sining mga action reporters.
Magabalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa nagplaylayo pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang Kagkaroon, balikan natin ang aksyon, balita, banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na!
Pabalik kita diri sa aton sining pag-pangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 11:30 na 11:30 na mga kaaksyon. Sige, samtang raga pahunay-hunay kamo sa inyo tagsa ka mga pulian, kaming bala sa pagdala sa mga balita. Sa imo sining pag-ehersisyo hindi gid magkalipat, mag-detoxify o galiyon tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kayang DTX 500 capsule na nagatinlo sa imong dugo, nagasilhig sa mga impurities kag toxin sa imong atay. Ini man na nagabulig panubo sa imo blood sugar, bangod sang organic compounds nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar, bangod sang diabetes, mag DTX 500 capsule na kamo. Mabakali na sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kon drugstore sa inyo sining lugar. Kadtuan tanang balita gikan sa News Center sang Aksyon Radyo Bacolod. Upod kay Aksyon Eden Abuso, Pilipinas yara pa lang sa first wave. First wave pa? Daw tapos naman eh. Sa COVID-19, suno sa Interagency Task Force Advisors. Pero may nagambal man nga second wave na ta. Pero hambal nila, first wave pa lang. Kaga quarantine clearance ang masobra 14,000 ka mga OFWs pwede na nga makuha. Kaga pinaka-latest nga COVID-19 report gikan sa Guasang Pungsod sa bugos nga kalibutan kag especially diri sa Pungsod, Pilipinas. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radyo News Center Report. Aksyon Radyo News Center Report. Sa detalye sa ning mga balita upod kay Aksyon Eden Abuso gikan sa News Center. Aksyon Eden mayong udto. Mayong Aksyon Rex, sari ang aton nga gobyerno ga kalaula. Bago kaula. Kay tingin pa hayag Aksyon Rex ni Dr. Anthony Leachon na advisor sang Interagency Task Force nga yara pa lang sa first wave ang Pilipinas sa sining novel coronavirus outbreak. Ano to yung ganing hambal ni DOH Secretary Duque. Duque? Hambal niya, second wave na kuno. Gani man. Kadamo, Aksyon Rex actually sa nag-contradict kay si Duque palang nahibaluan kag nabatian tang naghambal nga second wave. Gani. Pero si Interior Secretary Eduardo Anyo kag si Presidential Spokesman Harry Roque nagapanindugan gid nga first wave lang sa gihapon. Subong man niyo kay Dr. Anthony Leachon. Leachon. Why budget na Wala pag Pero sa interview Aksyon Rex kay Leachon, wala pa na flatten ang curve. Rason nga wala pa nagaka-experiensyahan sang Pilipinas ang ginatawag nga second wave. Sa iya pagklaro, kinahanglan nga ti ma-flatten ang curve sa first wave kag kon may liwat nga magpositibo, amo nang pagdeklarar sang second wave. Palayag sang doktor ang pagpahalog o kon pagkakas sang iban nga lugar sa lockdown ang wala nagabuot silingon nga naghagan-hagan ang virus, kundi gintagaan tsansa nga liwat mapasanyog ang ekonomiya. Amo nang sad truth dida ka matuuran dira Aksyon Rex kay kung sige lang ka lockdown, wala gid tsansa. Wala gid tsansa nga ti ang gobyerno ta sa prangkang istorya ga palamunggo man isang pangita sang pundo ni kundi ni mang harap sila kundi lamang hulam sini. Amo, pero tinay baluan Aksyon Rex nga base sa Centers for Disease Control and Prevention, ang epidemic curve ang nagapakita sang lakat sang pandemic sa pang-adlaw-adlaw kag ang pagsaka sang linya ang makadikta sa mga otoridad kon ipatuman o kon ipaidalo mang iban nga lugar sa lockdown kag ginakuha ini kun tani nga oportunidad nga mapasanyog ang healthcare system kaangay sang testing, hospital, healthcare workers kag iban pa sang isa ka lugar. Ti ang sabat naman sang iban di Aksyon Rex, paano kay wala man sila budget sa ila personal kag wala man sang budget gikan man sa gobyerno nasyonal kag wala man kuhaan sa mga equipments diri sa Pilipinas.
Ti suno pa sa sining doktor, posible ang second wave kung kaangay sa Singapore. Magabukas ang o kung magbalik ang biyahe sa mga paluparan kung diin may mga migrant workers kag ginakabig importation cases nga makasulod. Iyaman ginpaandaman ng mga pumuluyo bago nagapasulod na sa tig-ululan, ining posible makatugas ang madamo pa nga kaso sang COVID-19 bangon madamo sa mga ginapang evacuate kag hindi na mapatuman ang ginatawag nga social distancing. Pero ang iya ginagin highlight Action Rex nga kaangay bala sa China nga nag-zero cases na gid sang pila to ka adlaw kung butang ta isa ka bulan Action Rex. Then may Tapos another nagbalik positive. That's the time nga Pero pwede alarming na ang pagbalik sang COVID-19 now. Yes, alarming kaya hindi na ni gani Action Rex madula ang pagkabig sang Pero iban pila ka bilog ang nagbalik to sa China nga may COVID-19. Madamo-damo na to Action Rex kay ni gamat-amat naman kay kabalo na kita amat-amat sila bukas sa mga establishmento. Nagamat-amat balik ang klase. Ti mga kululbaan may mga nagagwa man nga report nga do nagdugang pagid gani may mga kumbaga may mga rashes na nagaguluwa na nga indication naman sang COVID-19. Do hindi gid siya mapaktan kung ano gini bala ang matuntod nga mahambal mo nga amo na siya may COVID-19. Kag nga may first wave, may second wave, may third wave. Kabay Ano pa na nga sa wala punto na? Mayo tani kung food packs na ang mga wave na. Na mga wave dapat food packs na, hindi kay wave ko na nga wave na. O kung wave lang mo lang nga wave Oh, na wave na tibabay na lakat na to. Hi. Oo, mo lang na. na. Hindi na magpalapit. Pero do siling sang expert sang pungsod ang ginpabutsyag nga ti ara kita sa second wave daw ay pa man ni kuno kumaturon daw first wave pa man lang kita. Tiyan mo nang ginaulat Action Rex kung ano diya ang basihan ni Health Secretary Health Francisco Secretary Duque. na saya. Tiyan mo na. Kung hindi man lang ta magpati sa Health Secretary ta, mas mayo nga wala Health Secretary, kamo-kamo na lang. Ako na ganyan ba? Ang sino to nga rin nagkwanto nga Si Presidential Spokesman Harry Roque, Harry Roque, Interior Secretary si Anyo, Anyo. kagang advisor mismo sang IATF. Di dapat sila na lang sa Health Secretary. Parang mas mayo na lang bala. Amo na ganyan Action Rex, hindi ba klaula sila kan sila laman na Oo, sila man lang na halin pa na nagligad nga mga inadlaw nga nagtalang-talang sila. Hindi amo. Ay nano nga. That's why nga dapat i-clear tani nila Action Rex. Oo, Sila naman ang antisipalaya. resource person nga Correct. ginasaligan sa mga pumuloyo. Kag kita man dire. Kag kita man ang naga-relay dire sa mga tao. Oo, dapat pinungkuan na nila antes ginpagwa. Nakibot man ang presidente. Lingi, ay, second wave na ta? Kado wala mo ko ni kahambal ni. Amo tong galing departamento sa ikayong lawas si Duque, si Duque mo. May rason siya nga maghambal sina, pero anong balasiyan niya? Amo na kayo wala yung mangin pathag or isa-isa. Di ba may conference na sila? dito yung ginhambal kagapon. Dapat before sina ginhambal na niya. Tani na istorya rin. Karon mahambal ko niya mo ni. Hindi ka mo masyak ha. Basi kung directo? Basi kung direkta ito nga gin-live din sa PTV4? Basi, posibilidad. Antes na wala sila nag-inistoryahan na anay. Nga mo wala lang na report istorya. to. Wala briefing nga natabo. Honesty is Basi the best dala lang policy. sang COVID? Butiya. Pero di ba lang tayo ni karon kay basi ambot kung siya ang magwa karon or si Undersecretary Vergere. Di ba lang na karon Action Rex kung may pagathag siya o kung kung may clarification siya, kung may clarifications or panindugan niya gid nga second wave na ta. Kung magpanindugan gid siya, kung may pakita man siguro dira nga ebidensya. Mapati naman na yung iban kay nga ayo kay doktor ko sa DOH. Ako yung Department of Health dire secretary niyo ko. Di ko yagali mapatihan kung magambal ko iya. Galing kay siya pa lang to Action Rex mo do. Pila na edad ni Doki? Ni Tito? Tito mo. Ginasikway ko na ginasikway ko na sa nanay sa makadali. Kaya do 3 versus 1 sa mga Action Rex mo. Pero anyways, available ng Action Rex ang quarantine clearance ang masobra 14,000 ka mga overseas Filipino workers nga nakatapos na sang 14 days nga quarantine kag nagnegatibo sa COVID-19 test. Sunod sa Philippine Coast Guard, available ng quarantine clearance ang 14,669 ka mga OFWs. Sila ang nagnegatibo sa COVID RT-PCR test nga ginpatigayon sang sub-task group for repatriations para sa OFWs. Ang mga ngalan
tanan sa mga nagnegatibo ang makita sa link nga ginahatag man sang ahensya kag sa tion nga mayara na sila sang printed clearance, posible na sila makapauli sa tagsa nila ka mga pamilya. Pero ang kabudlayan lang dire, kung na magapakig-angot naman sila Action Rex no sa mga naglain-lain nila nga probinsya, bangod ti ang mga provinces man di may kabudlayan magani makig-angot sa ato National IATF kag sa OWA ti medyo hulat-hulat naman sila. Sa aton nga latest update Action Rex diri sa Pilipinas. Mga pila na da? Mga 13,000 lang sa Pilipinas. Na sobra na no? 14,600. 14,000 na? Ti amo nang nalabotan ng second wave? Nga sige saka sang kaso? Tululong nga. Pero ang nag-negative din sila Action Rex, ang 14,600. Negative na sila. Pero ti ang mga, naman da kay, di ba, Action Rex, may ara gani nga, like, diri sa aton experience, tama na. Nga, dito, sa ginhalinan nila, negative sila sa test. Pero paglambot diri nga gina-sure, kag ginapaidalom sila sa liwat sa test, diri na sila nag-positive. Ti mo na mga kululbaan, kay ti... sa first nga rapid testing, negative ka, mag-second test ka da, positive ka, sa ano naman? Amo pa na wala explanation. Si Dr. Eden, hindi ka-explain. Okay. Abi Basta ko si kung Dr. ikaw, Rex secretary, donkey ka eh. Si Tito, ko lang na siya. Pero wala ko naman naman na ang iyang nga... Amo nang ginapamangkot. Kung first rapid test, negative ka. Pag second mo, tingalagan positive ka. Pero Nga sa way rapid test way ka man da, actually, ginbutang na sila sa ulan nila mo nga sila lang dang tao da. Tinga nagamo naman. Nga kung may upod ka sa isa ka room, gin-quarantine ka bla, ang upod mo to yan nga wala. Ikaw yan nag-positive, di mo na inakwa. Gani do, amo na gani, ang pala mga Basi galupad na sa hangin. Amo na kambal sa iba, nga diin ni halin, paano ni, kung ano ni natabo na ni. Pero ti, kabay pa siya, Rex, sa mga gapadayon, sa mga rapid testing na sila. Negative lang sa PCR. Sige, honta lang Why man na kaso nga mag-positive ka na, importante naka-start ka na sa pag... quarantine da, kaya hindi na maglapta kung naka-quarantine ka na mo. Hindi ka da magsigi ka hulag, para hindi mo maghulag-hulag da ang... Gani Ay, doon nag-enjoy da ng virus, Action Rex, yung nag-hulag ang tao, kay ti may, sa mo lumpat-lumpatan, Gani man. Pero ti, ambot na ning matabo, kay ti ara, nasa subong Action Rex, no, halos tunga-tunga, nakita sang tuig 2020. Pero since the start, January pa lang, COVID-19 ang ginaistoryahan. Gani, halin pa na sang first week of April. Do mo diri sa aton, pero like sa China, nag-umpisa, kita na balita, Action Rex, December. December? Last week sang December. Pagka January, amo to din nagamat-amat. Hasta pagka March, naglambot na sa aton sa naglambot Pilipinas. na din sa Pilipinas, pila lang kabulan. Ay, saan ka pa mag-COVID-19 magwa man? Do, hindi namin chindihan nga ni Action Rex. Nadala na ganyan sa fashion trends ang tao pag suksok sang face mask. Do, hindi na pwede nga hindi mo face mask kaya ginadapok man. Gani man, kung sa bagay, okay man na. Naka-face mask ka, naka-social distancing ka, okay man na. Patuman na nakagmanda na para manda naman ang nasa ulihi. May tabon ganing nawong ta. Galing kiti daw paborable ni sa riding in tandem. Hindi galing makita lipstick niya. Amo lang na galing da ang mga makeup kagang lipsticks, ang lipstick lipstick ang ano pa na ng makeup mo kag blush hindi kita blush on di kita no. Ano naman? May minto tas ang may may Action Rex may mga design. May plastic cover na yung para makita ang lipstick. Ay na. Sige lang. Basta importante naka-face mask lang agad social distancing danaya. True. Patuman lang na para kung di ba gusto sang tanan mo untatan iti patiyan yun naman lang para isahay lang. Diferensya mo. Kung ang inyo face mask kung inang disposable ti way gid ka mo na mimo mabakal gid ka mo na pero kung ubala ba may 5 ka nakaparisan good for 1 week na sobra na gani kung isip-isipon mo. Tiyan mo nang mayo gid naka-face mask gid kita. Correct. Social distancing. Gusto mo? The social distancing na lang ang pero what I mean nang kung maglakat-lakat forever na gid. Hindi man forever. Kabudlay man na mag-social distancing. Kabudlay man na hindi ka ka-holding hands sa amigo mo. Laban migo.
Gani kag kabudlay kung mas social distancing basi masalaan ka to blaya nga way kaya upod blaw. Di nga kapyot sa kamot mo bala action Rex basi nalipat na bala nga ang ibugali kamot homo. Oh, nan. O kon garas. Oh. Kabudlay ti. Budlay gid. Sige lang lapit na lang Lapit yan na lang pakamuyuan ta. Basta importante naka face mask kag social distancing lang. Kay amo pa lang nasubong ang sabat action Rex. amo Nga pa lang mapaganagan, para wala hindi pa hindi na vaccine. magdamo pa. Munang dapat himuon tagid, no? Yes. Paalimton gid na sang inyo sining palatuntunan. Ano dang pinakalites? Sa COVID-19 update nato na Action Rex May 20 as of 4 p.m. Ang kaso diri sa Pilipinas ang naglambot na sa 13,221 ka mga COVID-19 cases. Ang nagkalamatay diri naglambot na sa 842 samtang ang mga naka-recover ang naglambot naman sa 2,932. Pero ang kaladlukan Action Rex area ang sa aton Wala ganing nga- positive kapon Ang as of pas- 4 p.m. As of sa 4 p.m. Pilipinas. wala tan na ano gid Action Rex mo. Basta Ang ano ni nagkalamatay nagkalamatay kagapon. o kagapon nga talita 5 or 6. Basta nubo-nubo sa Action Rex. Mas damo gid ya permi ang Kabay aton pa nga subong recoveries. adlaw, kabay pa nga Wala mas sa imposible nga zero. basta kung magnubo-nubo pa gid mas okay gid. Oo. Kay Kag makita ta recoveries na lang gid tanan. ang recoveries na dra gasaka man mo. Ang mga positive ti damo pa gid no. Damo pagid Mga Action pila Rex. pang positive gani sa Pilipinas. 13,000. Grabe. Ti pakamuyuan tanan nga Oo, 13,000. kabay pa nga lang na asta sa 15 or 14 Kag lang. hindi na sila magdugang to sa mga nagkalamatay pa. Oo. Kundi diri na sila sa recoveries. Galing kay dire sa aton, pasalamat kita nga amo pa lang nagkatabo sa ibang mga lugar. Grabe na to, may mga lockdown pa to gani sa iban nga mga lugar sa Metro Manila ho. Correct. Ti amo nang iba naman Action Rex basi ang balila magdugay pag inisang una may mayo pa to kay pila pa lang ka simana ang lockdown do kaya pang gutom. Pero do Kaya subong do magduha ka bulan, isa ka bulan kag tunga na ni nga lockdown niya, gutom na na. Ano amo man ang naman ba si ikasarang sa prang kang istoryang LGUs nga natungdan, ano man ang ikasarang nila man nga taga nila isa-isa ka taga 10 ka kilo da, taga 5 ka kilong pamalay da plus pares mo sina. inadlaw lang Action Rex iti min interview ta gani nga ti damo dan sila balay tag 2 ka kilong isa ka meal. Ti Grabe, tatlo no? ka kanan sa isak adlaw. Nante, ang sa aton COVID update Action Rex sa bugos nga kalibutan, naglambot na sa 5,087,859 ang kaso sang COVID-19 sa bugos nga Grabe, kalibutan. Ang nagkalamatay diri Action Rex, imagine 329,768. Pero pasalamatan. Sobra sa tunga. Oo. Pero ang pasalamatan, tadi Action Rex ang naka-recover, naglambot sa 2,022,727. Pero sa nasambit nga record sa 5 million na Action Rex, ang active o kung infected patients dire ang naglambot sa 2,700,000 kag ang yara sa mild condition ang 2,600,000 samtang ang ara sa critical nga kondisyon ang naglambot naman sa 45,802. Sa gihapon ang aton nga top 5 Action Rex ang USA nga may 1.5 million ka kasos ng COVID-19 kag naglambot na sa 94,000 ang nagkalamatay. Sa Russia, may 308,000 ka COVID-19 case, kag 2,900 sa nagkalamatay. Ang ikatatlo ang Brazil, nga may 293,000 ka kasos ng COVID-19, kag 18,000 dire ang nagkalamatay. Ikaapat mo ang Spain, nga may 279,000 ka kasos ng COVID-19, nga may 27,800 ka nagkalamatay, kag ang ikalima, amoy ning UK, nga may 248,000 ka COVID-19 case, nga may 35,000 ka mga nagkalamatay. Dugahambal lang ta Action Rex no sa mga kwarta bala nami tani kong kwarta ni. Gani. Galing kay mga tawo Action Rex ang involved dire. Minilyon na. Ning matapikan blas ang COVID-19 eh. Kapin pa kon why kagidasin why. Why na gid. Amo nang kasubo Action Rex. Kiti kilala yun yung Pilipinas nga one of the poorest country. Ti that's why nga damo man ti pasalamat man ta damo nagabulig sa aton pero ginapangabay taman nga nagabot nga bulig makalambot gid sa natungdan. Correct. Amo na da siya. Amo gid ang dapat gid. Amo ginada ang tulok-tokon. Mayo gid sige El Presidente.
Salamat, gid. Salamat man, General. Ayos. Balita kag-update gikan sa News Center, Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eden Abuso. Salyadang nga mga balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Bahugid. Ang hambal gani sa ngaton siling mga kaksyon, no? Siling ni Eric G. Farm linya maayo pa di na lang maghatagay Action Rex para salamat salamat gutom. Hatagay damo wala natagaan kaysa natagaan ka mulon mana nila maayo. Di na lang hatag budget sa pangulo ta. Gani man. Muning mabudlay, no? Kay may nakabaton, ang iban wala gid kabaton, no? Amo nang pinaka mabudlay gid sa tanan. Ayos, importante, face mask kag social distancing lang. Kung nagapangita ka sa ginawala mo subong adlaw, naka-face mask ka lang kag naka-social distancing. Okay na siya. Plus kung ano pag mga measures ng ginahimo sa imo sining olobrahan, tumanon ta. Amo lang na ka importante. Tob nga malampuwasan ta ini. Ay po. Kantuan tabi si Aksyon Alvin Graba sa patrol. Kung kamusta ang mga borderlines ta, kung narapas la sa gyapon, mangisayod tabi sa aton sining patrol, anong observation sa aton sining patrol. We have Aksyon Alvin Graba, hibaloon ta na yung sitwasyon. Aksyon Alvin? Aksyon Alvin? Rex, no? Ang patrol, Arin Subong, diri sa area sang Bacolod Talisay border sa subong tinion aksyon na Rex padayon sa Quiapo, no, ang pagsulod sa mga salakyan halin sa Silay Talisay kag sa northern part sang probinsya nga nagasulod diri sa area sang Bacolod, especially di sa border action Rex. Kagi napakita diri action Rex pero ginalantaw man naton hindi na ni sako na pag-isip, sobra na ni mga 200 ang nagasulod. I think siguro mga masobray sa kalibo. Nga nagasulod ng mga salakyan. Ang nagapasulod ng mga salakyan diri sa syudad sa Bacolod. Both public and private na? Yes, Action Rex, no? Both public and private. Mga pribado nga mga salakyan, may-ari diri Action Rex nga mga auto, mga pick-up, ang salakyan di Pasay, halin sa Silay Talisay. Silay Talisay, Bacolod, vice versa? Yes, sir. Silay Talisay, Bacolod, vice versa, no? Ang mga kapulisan diri sa Karon Action Rex, padayon sa gihapon, no? Valyacar Transit. Oo, nagabantay sila. Kagati, ginaparahan sa urunhan na niyon Action Rex, may bitaw. Sa may monumento sang Bonboyad ng Harabutang. Until naman sa area mismo, sa border, nga ari sa gihapon, ang mga kapulisan sa idalom sang police station number 3, nagapatuman Action Rex number 1 diri ginalantaw ang at and even number scheme. No? Ang police gabantay kung ang salakyan sobra, sigurado ko dakop gid ni. Ang mga pasahero bala sa isa ka salakyan, wala nagapatuman sang social distancing, kung bala nadakpan o madakpan ni sila, may nakitan kita diri Action Rex, ikaw mo, ginapatuman diri subong. By the way, ang salakyan gali Talisay kag Silayda, sa nakita mo, parehas man diri sa Bacolod nga may mga gap man sila, may mga ano man ang ginabutang blang plastic na. Yes, Action Rex, no, may barriers, no? May plastic barriers nga ginabutang ang mga pasulod, no, mga salakyan di pasahe nga nagapasulod sa siyudad sang Bacolod. Ano na magsulod sila, gina-check pa na? Yes, Action Rex, no? Gina-check subong sa mga kapulisan, mga private Action Rex ang ginalantaw na lamang ang and even number scheme.
ang nakitaan ganin akong the reaction Rex, even mga, I don't know, kung mga perisa ba, ini walang mga salakyan, mga nag-deliver sa mga goods, may mga salakyan diri nga kahit subong Webes, I think add number. Ang add number is 246, I think, no? Lain man subong action Rex, kami ari man mga even number nga nagasulod. Depende na guro sa rason nila yung mga even numbers. Depende na sa rason kung din sila makadto, ginapamangkot man na sila. Kung gamay man lang siguro nga mga bagay, gina-consider naman na nila guro. Yes, Action Rex, base pa lamang. Kaya kagina nakita natin si Captain Richard Pajarito, nagka-10-7. Pamangkoton tani siya, ano gid bala mga rasones, especially kung ang nagasulod sa Bacolod, ano ang gina transaksyon at bala makadto sa LTO magpa-renew. Isa man na kay I think ang LTO is 1 kag 2 bala daw may pinalidad na ang 3 kag 4 daw muna sa subong bala mo daw March April muna sa subong ang gina-cater nila. Yes, Action Rex, no? Kay sunod diri gani kay Mr. Rioben Tampos ginatagaan man nila sang 60 days grace period. Ang 3 kag 4? Ang 3 kag 4. For March and April na siya. Yes, sir. Until ginatagaan nila prioridad. Until ano pa na? 60 days, 2 ka bulan Oo, 2 ka bulan mo. More or less July 15, no? Oo. Hasta July 15. Oo, ginatagaan nila. So, siling ko ganit, sir, may dakpanay. So far, may valid reason man. Pero kung mga nag-expire na gid, obligado dakpon. Pero ina mo lang nga bulan sang Marso kag Abril, may consideration kay ginatagaan nila sang 60 days grace period. Sa National Interaction Rex, padayon ang pagsulod sa mga salakyan REC, sir. Kabalo ka Action Rex, duha lang kita istorya. Ang sudan niya subong? Ano sudan niya? Uga. Good good for the heart na. Ugang kani sapsap. Good. Oo. Good ginagyapon niya. Siring ko gani Action Rex. Anay nga nag-GCQ pero nanong salakyan da, hindi gid man tama gid kada mo? Hindi gid man taman kada mo Action Rex. Pero daw kadasig lang makasulod pala Action Rex. Kadasig lang makasulod. Kagina, tang nagapadulong kita diri, na sugata taman siya kay mag-sinyas man siya bala Action Rex nga kita na itatos border. Kaya nakitaan ko kagina ang back-up Action Rex, back to back bala. Ang police station number 3. Bao damo man to unod amot kung nagkaladakpan to sa social distancing o kung nadakpan kay wala face mask, no? Gali. Oo, ang namin sudan sa ari na si sir, kanami isang sudan niya kadina Action Rex mo. Hindi na pagtilawi Yeah. Siling ko gani, anay nga nag-GCQ na kita, ang mga benefactors daw nalipat magdala. Kung ECQ may dala. Way na sa naghahapit mo. Wala sa naghahapit mo. Naka 10-7 na ni si sir, no? By the way, sir, mga observations lang. Nakita namon diri sir ang kunti subong dia add number, I think. May mga nagasunod nga mga even numbers sa ending sang ila sini nga mga salakyan agid mga rasones diri sir. Una sa tanan no nagapangayon kita sa mayong otto kay Action Rex kag kalamati sa Action Reduce. So ang ginapatuman naton subong no ginastrikto gid naton ang odd and even number scheme no. For example subong adlaw is Webes, so ang aton nga ginapasulod diri amo ang even numbers. So may ara magyapon kita nga mga consideration o exceptions. Like for example, ang iya salakyan even kag hindi qualified na magsulod diri sa syudad sa Bacolod, pamangkot din nato no. Napamangkot naton kung ano siya, katrabaho siya diri sa syudad sa Bacolod or empleyado or empleyada sa sakong ano nga mga establishmento. Kag ginatugtan naton nga magsulod. So bali ini kong empleyado pero may personal nga salakyan pakasulod sila. Yes no, may consideration kita tungod may exemptions man kay tungod nga gatrabaho sa kon empleyado sa sang government
offices pa naton diri sa sudad sang Bacolod. Ano ba ang mga ginatagaan naton sa considerations yan ni sir? Sa piyak nga nagbukas na ang pila ka mga ahensya sa gobyerno. So the same, nung ginapatuman man naton ini sang una nga DCQ pa kita, ang inang mga emergency cases, no? Like may dalon sila sa hospital or may ipa-check up sila sa ilang doctors, no? Depende man sa pag-validate naton sa pag-interview naton sa mga pasahero o kung tag-iya mismo sa private vehicles. Ang mga salakyan sir for renewal and others Pero may ginpabalik sila Action Alvin ha? Week no, gina-obserbahan naton nga gadagsa ang tungod nga bukas na ang LTO, ang SSS. Pero depende gyapon kung sa judgment call namon dire sa border kung pasudlon o hindi. Kay pwede man sila kung ang ilang salakyan is not qualified na magsulod dire, pwede sila sa next day sila. Kay tungod nga ang number sang ilang plate number puwas pa ang schedule. So puwas na lang sila matransaksyon dire sa Bacolod. Pero ginapabalik niya sir. Yes, sila pabalik din namon. Pabalik kali nila Action Rex, no? Naging pabalik na sila subong adlaw? So, subong nga adlaw, sir, may pila na ka mga salakyan, ay, ari pagali Action Rex, so, gintudlo niya na bago lang, o sa ato sila nga Facebook Live, may ginpabalik na, o ano mga rasones niya. So, amo na siya, hindi siya qualified na magsulod diri tungod sang iyang plate number is Yes. Sir, kagina, masyado ka sako sa inyo, sir. Number one diri nga, masyado ka sako kay kagina sa katataka nga ikaw mismo nagaman sa pagpandakop. May mga tao to sa likod sa inyo pagtubak. Ano na sir, dakpa ni sila, sir? Yes, no, apprehension sina so, tungod nga may directive sa aton nga city director, no, one time big time sa panakop sa mga violator sa labi na ang wala ka-obserbar sa social distancing, the same time ang not wearing of face mask. So ginapang dakop ginaton para nga magahatag edukasyon sa mga pumuluyo nga mangin aware sila sa pagsuksok sa ilang face mask kung magwa sila sa ilang balay. Kagina sir, may nakitaan ko to kagina sa may back-to-back mo, 4. May pila na sa karon ang nagkaladakpan as of this broadcast time, sir. So initially ang apprehension namon subong nakalabot na sa 15 tanan ka tawo, no. Ang ini nga mga kaso halin sang sa nona na-conserving social distancing and not wearing of face mask. Halin sang sa nona, sir, o just for today? Just for today morning lang. Okay. Mga umpisa na alas 6 kagina sang aga ang paggilinuwa na sang tawo man. So, bali 15 na tanan. Bali 15. Nga mga lugar. Bali sa bilog area na sang station rin aton nakuha, no, kay alibot ang aton nga team sang patrol, no, from Mandalagan, Bata, or Banago. So different barangays na ang mga apprehension namon. So sir, may mga nagalabay man sa inyong mga beat patrol, nag-standby lang sa isa ka lugar or nano ni sila, sir? May mga tasking na sila, no, beat sila at the same time gadakop mangyapon sila sang mga tao nga makitaan nila nga wala na naka-observe, no, sa naton nga guidelines sa naton nga general community quarantine na, no, lalo na ang pagsuksok sang face mask naton, no, kung wala pag-obserbar sang social distancing. So dali lang si Action Alvin Graba, balikan ta siya with Chief Inspector Captain Parito dra sa area sang Talisay Bacolod border, no? Balikan ta si Action Alvin Graba sa patrol. Action Alvin? Yes, sir. You were saying kanina. Bali ang aton nga mga ACP o ang aton nga mga beat patrollers nga mga pulis. So the same tasking na sila, kapanakop sila sang mga tao nga nagabayular, no, sang protocol sang aton nga DCQ. Wala naka-obserbar sang social distancing, kag wala pag suksok sang ilang face mask. Pinadakop ini nila, kag idalon sa ilang post, itawagan sang patrol, ikuwao naman sa patrol na kag dalon sa amon nga police station.
Okay, now, sir, ang ini nga proseso sa pagpandakop ni, paano ni sir, let's say, isa salakyan, isa kasalakyan, private, may isa dara sa ilang nga wala nagasuksok sang face mask. Anong matabo? So, wala kita man sa nga ginapaboran, pasensyahan na gid ginapapanaog gid sa kagdalhon mo sa police station. Wala sa TV? Wala sang pili kita subong i-filean kaso kaya muna ang order sa aton na city director. Oo, kapusing gano'n, sir. May nipili, private salakyan ka man, o kung delivery ka nga salakyan, o kung sa sulod sang salakyan, kung sobra takop man. Yes, no, wala kita sang bias dire sa pagdapanay sini. Kag pasensyahan na gid kung sila matsambahan na wala sang tismas, di mapailan gid sila sang kaso. Action Rex, si Police Captain Richard Fajarito, not unless may dugang ka nga ipamangkot sa iya, kay nakitan man naton di reaksyon na Rex sa iya, no? Masyado ka sako, kay kagina, nakitan man naton siya. Okay na siya siguro Oo, yes, Action Rex. No? Oh, by the way, nagpabalo man diri si Police Major Sherlock Gabana. Si Major Gabana, Action Rex, subong may 19 na ka mga persona nagkaladakpan. This time, Action Rex, social distancing, kag wala nagasuksok sa face mask, no? Amo ni ang nagkaladakpan. So, ongoing gali ni siya Action Rex. Salot ko lang, sir, mando ginini ni CD, sir. Yes, iyan ni CD kita ang direct no, para nga ma-educate naton ang tao. Until nga mag-lift ang ini nga mga guidelines sang with approval na sang interagency task force. Okay. Thank you, sir. Ang sapyak to yan, ang sapyak action Alvin? Sa piyak action na Rex nga border control. Sa border control action Rex, sa may dalan sang Bata Circumferential Road nga nalapyan man kagina masyado katawhay, no? Ang among border action Rex, ang kalabanan diri nga nagalabay halinggi sa Talisay kag sa Silay kag sa North. Puti, kamusta tong kaimtangan niya sa piyak? Ang sa piyak, ano latest to sa piyak sa karon, sir? Dito sa may Bangga Rowells naman, the same ang ginahimo nila dito, ginastrikto gid ang pagasulod halin sa probinsya sang Negros. Amo man na gina-observe man ng gyapon ang number coding scheme, at the same time ang pag-observar sa mga pasahero sang social distancing kag wearing of face mask. Kuan sir, ang ining sa may Bata Circumferential nga border. So sa Bata, amo may ni siya ang isipin namon dito, amo man ni lagaw-lagaw manobra sa nga pulis naton dito hasta sa mga sulod-sulod, ginasulod nila sa market. Kag kung sino ang mga violators, ginadala man sa ilang post, kag itawagan man sa patrol, kag idalhon man sa police station for appropriate charges. Thank you, Action Rex, no? Si Captain Fajarito. So, amo ni Action Rex ti lauman ta kung subong niya ongoing ang ila as of this broadcast time. Sini nga udtokin sina ang nagkaladakpan sang grupo ni Captain Fajarito while kay Major Gabana 19 na tinahawag mo sa iban nga backup station sa piyak sini nga may mando ang aton sini nga ang subong lang nga no dumudamo nagkaladakpan no gani bakit mo kagabi itong 287 bla kaya inang na kwan mo muna check mo nga record sang police sa mga backup stations. Napulo ka backup stations from stations number 1 to up 10. to 10. May paaman pa duha. Ang iya sang Bacolod City Mobile Force Company kag ang Mobile Patrol Group nandakop man Action Rex. Amo ning mga nadakpan nila nga gintiner sa BCPO. While ang iban nga mga backup station kinatiner naman sa mga gym, malapit man sa ilang sini nga lugar. Kung may gym, okay. Kung wala gym, at nga isang station number 2, nga dito lang sila sa guwa sang api. Nga magwa ka na gid lang, way kapag face mask. Amo ba na siya? Magawa ka na lang gid man. Way ka pa face mask. Himuon mo pagid naman. Tani, nagsulusulo ka lang sa babaw sang kalibutan para way ka malatnan bla. Oo, kay way gid sila, hindi gid sila aware, no? Nga mas kinanglan pa, nga dapat magsuksok sang face mask. Pero dapat gid Oo, kasi may araw man Action Rex nga
may daragid man tuod face mask, anay nga ginusisa sang polis, mambal, ay dali lang sir, aragali disbulsa. Amo na lang makita ta kung kaysa maglabay ta sa mga dalanon tang face mask ara sa liog nila. Oo. Nagbutang-butang ka pa, hinukas mo na guro nagdalagan para madakpan ka mas mayo na gid. Hindi kay butang mo pa sa imo nga liog. Wala, isa pa rin. Ano yung sagang mo na kagliog mo, butangan mo face mask, kundi ino mo. Okay. Pasensya lang sa mga ka-aksyon ta, no? Kaya amo ni ang dapat ang himuon mo, dapat suksokid kita face mask, kag social distancing. Yes. Ay mo ka man asang ginpatigayon ni nga, subong anay ligwahan ta, magsali ka pasuber. Oo. Do sa mga katunto nga klase ka mga galing ka budlay lang yambal nga mga tunto mo. Do karami gidya pang That's why if you are in Bacolod, you should remember and you ought to remember, wear face mask. Dapat gidi bisan din ka subong nga area, bisan din ka pa nga area subong gina-required ka gid nga magsuksok ka face mask. Oo. Kapin pa kunara ka sa dalan. Kung sa sulod ka siguro sa puluyan, okay man na mag-face mask ka, pero ara ka sulod sa puluyan mo. Normal lang nga, bisan paano, why bla face mask, pero ang maglagaw-lagaw ka daw kung may kantuan ka, dapat sukso ka gid face mask, kag social distancing gid. Yes, action na Rex, no? Amo ni ang pinaka-importante gid. Dapat sa sunod sa balay, okay lang na. Kay total, ikaw man ang boss sa imo balay. Pero kung sa guwaya, hindi ikaw ang boss, hindi na ikaw ang boss, damo na ikabantay sa isa katawo nga sa sining violation. Amo na nga, hindi man nila mabaso lang mga kapulisan ta. Kung nagahimo lang kag ginapatuman sa mga pulis naton, ang ila katong danan da. Oo. Dapat katama mo. Dapat dumdumon nila nga sila mismo may obligasyon, especially kung ari sila sa sagwa, dapat magasunod sila sa anuman nga ginapatuman sang syudad, especially dumdumon gid nila nga may nasugata sila, may gasunod sa ila nga tawo nga hindi mo man mabalang gani kung anong status mo pareha sa imo. Naga-face mask kaya gani, pati sa patrol mo. Isa magsaka ka di sa stasyon ka, face mask ka. Magsaka ka, naka-face mask ka pa. Tapos, kabudlay kung kaysa mga tawo, Action Alvin. Hindi man tananing mga salawayon niya, pero may mga salawayon gitaya. Amo nang ginabalbala ni Police Captain Armelin Vargas. Amo ning mga tao ni nga may balatian nga TB. TB man? Tig-abagol. TB gali. Tig-abagol. Tig-abagol. Ginahambal ng suksok face mask kag social distancing. So, kung diin gani ginhalugan, dito man nagpasaway. Gani man. Kung di mo paghalugan, kung hindi mo paghalugan, lain ka naman. Pero kung halugan mo gamay, gasubraman. Ay, patuyang man. Amo nang ginambal gani ni Captain para sa yung mga tao ni kamay mga balatian gid nga TV. Din nga lugar ang may kuana kay madalawat na lang tato mga tao tanay sila inang pagsilingla mo gid nang sulundan. Oo. Ay, So, amo ni Action Red, no? Ang sitwasyon diri sa area sang Bacolod Talisay border na timingan tagid si Captain Farito. Salamat gid. So rekta diri sa area sang Talisay Bacolod border with action Nani Kirao. Ang ka-aksyon nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Alvin Graba. Balita gikan sa patrol, gikan dra sa boundary sang Talisay, kag syudad sang Bacolod. Amo na, liwat naton nga ginapanumdum sa aton, nga mga ka-aksyon, nga kung yara ikaw, sagwa, kag nagapanglakaton ikaw, face mask kagid. Kay nga, luwas nga protection sa imo, protection man sa isig mo kapariho.
Oh, nga kung naka-face mask ka, sang tiyempo nga aga lala ang sitwasyon nga nag-face mask ka man. Aray nga daw, ginhalugan gamay, hindi ka na mag-face mask. Ay, dapat ang mga kapulisan ta magkampanya sini. Kay ginapatuman pa ni saton ang face mask kag social distancing. Amo gina ang unahon tagid, no? Itanom tas paminsaron tang may pamilya pa kita. Hindi ta magpaminsaron nga nag-isa, hindi ta magibutang sa paminsaron tang isa na lang kita sa ibabaw sang kalibutan. Kaya kung isa ka na lang sa ibabaw sang kalibutan, no need na nga mag-face mask ka. Kuha ka blabato kag ipukol sa ulo mo. Parang way ka naman pamilya, way ka naman kilala din. Amo na lang na. Ano gid mag-face mask ka kung maglakat ka sa dalan, ha? Masakit sa ilong? Di ka kaginhaway? Abi ang balsakon, di ka kakita? O nano? Para maintindihan ta na lang. Nga kung gina-required ta nga may face mask kita, dapat tumanon ta. Kaya hindi lang imo personal ang ginaproteksyonan, kundi ang mga nagasunod, nagatupad, sugata mo or nano da. Amo nang sitwasyon hindi mo pala maintindihan ba? O sige pakarunan ta na mga kakson. Kantuan tanay nga balita, masaylo ko anay sa kay-aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ari man niya, grabe man niya, senior citizens nga babae, ginlabo, tub-tub nga napatay, pinarakan siya sang labo. Bangod sa inaway, gid lamang sang higko kamanok. Sus Mariones. Ibaloon tabing report ni aksyon na Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office kagiban pang mga balita. Yari ang countdown sa report ni aksyon na Brian Morden. Aksyon Bri. Action Rex, patay gining isa ka 61 anyos nga babae. In short, senior citizen ini siya. Pumuloyo sang Hacienda Tresing, Barangay Andres Bonifacio, Ciudad San Cadiz. Matapos labuon sang iya sini tupad balay kay nangakig Action Rex nga ginpabarangay niya ini, no? Ang istorya Action Rex ining napatay nga si Ninita Agisando, nagreklamo ini siya sa barangay bangod ang manok sang iya tupad balay nga kilala sa kay Joel Puros nagahulon sa kahoy sa tupad niya sini. Tagiyan ni si Joel? O Joel ang alan sang suspect. Oo, tupad balay ni Ninita. Amo ni tagiyas ang manok? O ang tagiyas ang manok amo ni si Joel. Okay. O ang nagreklamo si Ninita amo ning napatay Action Rex. Nagreklamo si Ninita kay ang manok ni Joel nga nagahulon sa kahoy, medyo pala nagalapit sa may umsaran sang balay sa biktima. Kung nagahulon ang manok pagkaga sigurado tanan nga higko Action Rex aragin sa duta magkalahulog. Oo, nagreklamo ining biktima sa barangay kaya nagpabarangay sila kahapon sang mga aga, no? Pagkatapos sa barangay na wala nagsipulay ining duwa, wala sang ariglo nga natabo. Kag nagapulo pamirsa ining nasambit yang suspect sa barangay hall lang mismo. Sang nagpauli na sila, sakit igiling buot yang agin pa barangay ining suspect, nag-inom ini siya, nagapulo pahubog, pinalang kauras ang nakaligad, din kumpronta niya ining pobreng senior citizen, kag naglalisay sa nga duha. Wala yagid matunggan Action Rex na labo yagid ini sa pila ka bisis gid patay gid ini. Pila edad ni sang suspect ni? Why na butang diri do legal age Action Rex butang diri sa spot sang police. So sa investigation sa kapulisan, ini galing senior citizen nga ini nagaisahanon nga nagapuyo sa iya sini nga puloy-an kang banaya sini kang bata ato nagatrabaho sa Cebu Action Rex. So subong daw maalang-alang patupauli di kay way man biyahe, may ara man siya sang pamilya sa palibot, way giguro katalupangod nga amo na ni nagkalahinabo kahapon sang udto. So gin labo yagid ini tungtong nga mapatay. Actually gindala pa ini sa Cadiz City Emergency Clinic pero tigin deklara ini sa katinding physician nga wala na sang akabuhi. Joel ano ganito? Kuros. Oh, Kuros. Amo ring apelyido niya. So di na sila gapuli sa may Barangay Andres Bonifacio?
O, Hacienda Tracing Action Rex. Okay, sa babaw na nigli damping. Basi uma-uma na gid man Oo. gamay. So muna mangod siyang higko sang manok. Sus. Nga ayon siya nga 80 plus ang manok Action Rex. Oo. Di nagkalahulog. Ti normal man lang na tanay, pwede man lang na maistoryahan mo nga kasubong yung gining senior citizen na niyo. Gani. Actually, nag-surrender siya, nagsungka siya voluntaryo, sinigid lamang. Kaya hindi pa gid siya, way pa gid ang polis makaistorya siya sang tadlong. Napo na gid ang aminado siya. Kasi nalabo yung ining nasabit nga biktima. Bangod nga naglain gid buot niya nga gin pabarangay siya. Bangod gid lamang sining iya manok nga nagakulon sa Kahoy Action Rex. Uy na bang panglitso na ng mga manok tanan kay. May galing kay may tirador ni Sanay. Kontra nga nagpatay kay muyas ang tao. Yes, Senior grabe. citizens pa. Grabe, Action Rex guys. Interview lang kita. Pinangutdan mo to ulong manok mo di malipayon pa sila kay nga may nakatilaw pa. Pwede man, galing kay sa mga umam. Action Rex, may na ginakurong mo. Gani, mangina pang buyan lang na mo. Bisan din lang na maghulon man ang manok na daan. Yes, so, bisan din nagahulog. Tawag mo nga pakanoon, nagapuli, malana mo. Kibot-kibot ka lang o kaysa nga kadamo ni isang kwan ni. Gali kay pagka gabi, gali nga si daan mo. Yan may nagahulon sa imo nga papagdang. Hindi mo man niya manok. Muna blang? Yes, amo na hindi man manok. Oo, kag tiyan mo na, ang natabo gid sila, oh. Pag investigador kay Staff Sergeant Mark Caramilla, siya mismo nga libog man ulo niya kung paano ginahimo sining suspect sa kagamay nga diferensya sining iti sang manok Action Rex. Ari si Caramilla ang investigador sa Cadiz PNP nga nagtutok gid sining nasabit nga kaso. Sa Andres Bonifacio, Hacienda Tracing. Bali para naghulon ba lang ito Signal action kay. Action Rex ang konsiling signal. Gaka tututod plastaranay. Dili kita nga kakusog sa ulan Action Rex. Ka? Dili man kakusog sa ulan. Aga ulan da? Aga ulan di sumang area si Haranilla. Sige. Sir, yung dito pa ito sa yung usaran sang biktima. So, muna na sugdan, sir, nga na to barangay. Daw na to barangay na sila nga dito, sila isitol na hapon. Pero wala na sila dito nagka-settlement, sir. Bari daw wala sila masitol dito. So, pagpuli na nila, sir, ang suspect na nakainom, sir. So, dito naman nag-arise na gamoto nga tabo kami sila kailang suspect. So, dito na tugdan din ng method na po sa biktima, sir. So, yung biktima, may mga upot naman sa skoloyan ng mga laki na siya ginayatubang. So, sir, sa pagkang biktima, ang biktima, sir, ang balay, kaya sinabahan na kami sa kabata, doon at Persibo. Okay. So, bali, may mga parintimal, sir, so, pagkatapusan ko, sir, wala di ko tayo magpanante ang gumahirumentado din na suspect, sir, so, wala di sinadayan mo sa mga nakalapitan sa ilaman, mga parinti nga iban. Jadi, victim, amo ni nagpaparangay sa suspect, sir, so dito lagi gaman sito lang mo na ang sitwasyon. Oo, sa amo tunga sir, sa amo tunga kaso, pagamay naman sa anyo, galing si nag-abuta mo sa proset. So, suspect sa buso, ano na ni, nang nakapalan niyo? Ari, sir, voluntary surrender siya sa duhaman din naman sa pulis, sir. Ari na sa sir, really for filing nga niya kaso. Ano din ang siya, sir? So, posible, sir, ang matapatay siya murder, sir. Murder. Actually, sa mo ng Haranilla, ang investigador sining kaso dira sa Cadiz PNP. So, sa ibang nga balita, ari pumunta na balita o sa syudad sang Talisay, kay nagligad nga Adlaw Action Rex, may nadakpan sila dira nga 3 ka mga persona sakay sa bangka. Actually, way pa ni sila papanaog Action Rex pa sa bangka sa may pinaka-shoreline blas ang baybayon sa Talisay. Gin sita ini sila sa otoridad kung maano kamo, din kamo halin. Ining 3 nagsabat nga taga Banati, Iloilo, ini sila Action Rex. Lambot sila diya sa lapit ng porosyon sang Talisay.
Ambal sa pulis mano kamo di sa Talisay. Siya bakal kami tani ilimnon. Bakal sa ilimnon. Singa, di ka mo bakal sa Talisay. Siya kay likurban to sa may danati mo. Di abot dire, likurban man, hindi man pwedeng bakal. So, tigin, dalagi to suliya sa Malaxon Rex kagin imbestigahan. No. Pero, pilo kay Police Major Jigar Jimenez, dire kon Himino, ang hipi sa Talisay PNP, din kuhaan naman ang to sa ngalan, kag kompleto nga address. Pagkatapos, din papauli lang to sila dayon Action Rex. Kaya hindi gin man amo nakabugat ang ilang sining kaso, kag para di na magdugang kag gutukondra sa mga gina pandakop man nila sa Talisay man kumayara Action Rex, kag hindi man pwede man isulod direkta ini sa prisuhan. So ginabisuhan na to sila nga hindi lang sila magliwat na padulong diri sa Negros Occidental sakay sa bangka para magbakal sang ilimnon Action Rex. So manan nga balita sa Nokpo Action, Brian Morden nag-report una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Action Brian, kantuantang balita ni Action Artay Hopon sa Bacolod City Government Center. 41 ka mga numbered barangay sa Bacolod target nga tagan sang food packs karon nga adlaw suno sa DSSD. Beneficiaryo kuno sang subcog purpose, wala na madala sa alokasyon. Basta promise, ma'am ha. Yari ang kaunan sa report ni Action Art Tayhopon. Action Art. Ang barangay officials, amo ini ang in charge sa Action Rex sa pagtumod sa mga residente sa ilang lugar nga hatagan karon nga daw suring food packs kay 41 o numbered barangays. Ang unahon sumong adlaw tubtub was ining tagtaganay ang rural areas or mga barangay buwas naman nga adlaw inanggin klaro ni Ma'am Pasita Tero ang taga-pamuno sang DSSD diri sa syudad sang Bacolod. So ang ma-identify sang kung sino ang wala mahatagan kay may kopya man Action Rex mo naging pagkit para o kung butang sa mga barangay hall bilang pagtuman man sa mando sang DILG nga kinahanglan may ara gid sang listahan sa sub beneficiaries nga nakabaton, so hindi na sila pagatagan sa food packs ining third wave nga ipanghatag sa Bacolod. Ang mga yaraman sa listahan sa barangay nga beneficiaryo sa 4-piece, hindi man sila makabaton. Kaya mo lang tuyong na ang huwag gid nagkabaton umpisa nga nagpanghatag ang city sa food packs sa muna silang target nga hatagan sa sining kabahin sang 40,000 kama food packs nga ilagin preparar. Magluwas lang sa barangay 4 kay ginbudgetan sila sang DSSD sang bali 50 kama beneficiaryo galing kay sa listahan sa barangay pulo na lang niya sa ilang mga pamilya ang wala magkabaton. So amo na lang pulo na lang ang ipahatag sa barangay. Pero magluwas dira sa iba nga barangay depende sa population kag depende ina sa marabutan lang na ihatag nga alokasyon gikan sa syudad sa Bacolod. So naganaon si Toro na mangin small to ay nagirman sa problema pa kay pila ni gani ang inugatag ni? Ati 7 ka kilo nga bugas. Tapos ano pa? Ang tinapa kag may noodles, may sardinas. Good. Amo na ang hindi ni NFA? Ati mo pala part na sa ginatag to yung bakal sa city. O sige Ay guro mabasa. Why niya mabasa? Why niya mabasa? Okay, tago ni gimbutang ni Di ba mga listing na ni kada barangay kung pilang taga ni nila? Mali ang naglista ang barangay officials para wala naging problema kasi sila yung nagkakilala. Pero ang why niya magkabaton primero? Ang wagid magabaton na linsang primero kaya mga nakuan mo, why mo naman nakip sa listahan. Oo, kay may mga nagpa-reserve ding na lista nila kuno subong may mga ngalan man ni sang primero, nagakuha man kuno primero ni. Amo lang lain kung to,
bakit iya na ang balasulon ta malugista naman ni Kape. Ito Gianis barangay ne? Barangay na barangay ang submit sa listings. Sila man upod lang di SSD, sila man lang ni ma-distribute. Pinipindi na yung action Rex, sa mga gani siling ko, basi pagkatapos siling karon nga daw kagbuas, basi kung damo naman magaraguhin ni Blan niya na. Why kita kabaton naman liwat, ang mga nakabaton kaya halin sa... Meroya, nakabaton man gyapon. Amo nang laing gid kabay pag wayo ni reklamo kay kabudlay sila nga para ang programa para sa way gid makabaton tapos igukwintahon ba lang reklamo pabalik-balik lang ang wayo malakip sa ano man na benepisyo kag sumuman na bulig aron sa financial pagkato sa food tax sila man gyapon ang kawawa kag ang ending malati kuha naman reklamo naman nga palapitay sa luwag laban gidi kabay patani hindi na okay kabudlay silinggo siling ko mamasi ko ng ending sini kamo naman itudlo sa barangay kamo lang nagapangista siya hindi mo na pwede sir kay sila yung ginpasubmit kag mo lang gid budgetan sang city sa sining ang barangay ang nagsumiter. Yes. Kaya sila yung nakakilala sa listahan mo. Pag sila man nagkaibalo kung sino itong tagtagan sa payout, kapag pag-ibig siya ilaman rekta gaganto, ang mga residente, naway gid kabaton. So, hiway kanina na sikat nyo, kaya nag-umpisa nagpalisubong. Basta, ang tandaan nyo da, ang way makabaton sa nagligad, among mabaton na? Na, kagkon 4-piece beneficiary, tilayan digid. Hindi for peace. Hindi man pwede ka bato ng SAP. Ang mga nagkuha sa SAP, hindi ko na maayo, Eh, masi may reklamo naman na atumang, kag sa uli, magyamo naman bala. Di ba naman talang na karon kaya sige pang tagdaganay, kung bala may ara naman sa magatuhaw, magparisar sa ila reklamo. Pila ganin ni aksyonar tanan ka food packs ni 45,000 pila ni 40,000 40,000 food packs so ang sa barangay ang barangay nagsabit depende kung rural barangay school dalagko tinidlo damo-damo man ang ilaya na mabaton yari palayag ang confirmation ni Ma'am Pasita Pero ang tagpamuno sa DSSD. Ginano na sila estimate na nga bali ang napili nila for example ang isa di ka barangay may population siya daw ginkuha na lang bala sa projected naton nga population for example Alihis ang projected yabi nga population is butang ta 19,000 example lang na sir. Okay. No, so kung 19,000 ang iyang population, gina-divide na namon sa 4 bilang average family size, no, 4. Kung sa'yo doon, may 4,750 siya ka pamilya. So sa 4,750 ka pamilya, pila sinadaang na-recommend niya for SAP, pila sinadaang pantawid. So ang nabilin, amo na lang na ang daw ginapandingan sa siyudad. So, subong adlaw pila target hatagan ni ka barangay, ma'am? Ang numbered barangays, bali 41 barangays subong adlaw. Pero kung may bilin pa nga pwede pa, makita pa sila sa name barangays. Pero sambal kapon to ni Sir Bot, numbered barangays ang schedule subong. May allocation ginaya every barangay, so meaning ang rural may inog hatag ginaya gyapon. Oo, tanan gid sila. Yara gid. Pero ang sa may barangay 4 to kay niya slot minatag sa siyudad sa iya. Rombalya, ang akon nga pamilya sa barangay 455 na lang ni Kabilog. Titanan sila na recommend ko na for SAP. Yan tikising ugupan niya hatag kay ang amon nga napatakaran nga i-minus ang SAP, i-minus ang 4-piece. Di ang nabili na mo na lang ng tagaan. Di may na-identify siya nga pulo ka pamilya, amo na lang to ang nabili nga wala matagaan. Sama lang nga barangay do amo ang case? O, isa man lang. Ang all the others, siya may kuhaon ni sila Mula sa Rexa, na mali matulon nila 7 ka kilos ang bugas, 5 ka canned goods, 5 man ka noodles. Stand corrected 42,000 niya. Nga suma total nga mga food packs ngay paragtag subong kagwas. Ay update sa bali mga numbered barangay subong ang ilang at tirahon. Oo, barangay 1 up to barangay 41. Was na ni mga dalagko nga barangays.
At monitoring naman kapin pa sa mga lugar nga ti ang reklamo nga baha sa SAP bala to. Basi bala design gyapon ang mga nagalaom na mahatagan. Lain pag-isili ko na nagreklamo sa mga opisyalis sa barangay, hindi naging pag-ilista bisan way sa nabaton. Amo na. Singa nagreklamo. Nagreklamo ka to gali Report ko ako sa si IDG to. Sa DILG, mga ayaw kabugasa. Sa January, nanggugali masi konbuas damo na mga parada kag manawag sa istasyon magbaga naman ang telepono sa reklamo. Kabay pa nga mga ganagan na niya. Ang ibandra nga nakabato na ipaiway na na. Gani man, sa inyo na lang na. Iyatag na na sa way to makabaton, may pila ka kilo pa daw, iyatag na lang na. Ano ang 7 ka kilo na kundamo ang miyembro mo sa pamilya, pila na malang nakatigang. 3 lang nakatigang. Correct, pamahaw. Isa lang nakapamahaw, panyaga, panyapon, okay na na siya. Atin pa palakaon ng mga kwanda. Kasi dilatas niyo, pitukbiyo niya. Pila lang man yung harutot sa naman. Kag-noodles, kulang na rin na. Hambal sa iban, yawat pamantani, pero te kung way nagid kag sugong nagid ang pamatsyag nila, ipangatag na sa iban amo na. Kay ara na lang sa inyo kung nakabaton ka mo kag may sarang-sarang. Honest lang ta. Ha? Honesto lang kita. Kung nakabaton ka nagligad, ang way naman Maulay sinabi sa way kaya nakabaton ka na kung gindalaga nga lang mo sa listahan bisan na. Amo ginalaban-laban gina nang nakabaton ka na, gindala ka sa listahan. Amo gid na papatihon lang ta kung barangay ang ginatagan nila sang otoridad nga magpanglista bisan ara parang DSWD nga ginang DSWD ang maupod sinang barangay health workers man ang gyapon nga under man gyapon sa barangay. Kay yan nga sa city budget mo ba galing amo man nagyapon aksyonar kung itugyan nila iya ka city ning kuanabi og panagtag amo man nagyapon gani man. Ang importante lang daw honesto lang kita ang way makabaton way ginay makabaton amo na dapat makabaton. Amo na lang kay kaluoy man sa iban kaluoy man sa iban tong way nakabaton to iya. Kabalpang na magtupa sa insaktong karalaw kag bulugasan. Laban. By the way, kung isubong kami ni matapos ang validation sa October na dapat masubmit na pero until 25 pa posible mo target na makompleto lagi sa makola na good na mabalik dito ang validation and liquidation sa bayan sa Region 6 pa kay Pasita Tero. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon mo aksyon at hupon una sa balita sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you, Aksyon Artay Hupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Pag-relax sanay ha. Aksyon Marlon Hinovilla sa Kapitolyo on standby kag si Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. CL Pito-Pito anay kita. Amoning manami dre kay kung naka CL Pito-Pito ka, nagapabako dinis ang aton immune system. Natilawan na kag napamatudanan nga maayo ini sa mga balatian ilabi na sa mga ginabatsyag katulad sang high blood pressure, hemorrhoids, kidney disorders kag madamo pa. Si El Pito-Pito ang tatak sini, no? Kag likawan gid nato ng piki nga si El da kay may nagalagaw nagabaligya bla kag sa butika dira sa Bago. Ginalagaw, ginalibod ang CL nga hindi amo. No? Dapat aragid sa butika o kon parmasya ninyo ginabakal ang CL Pito-Pito. Inang CL nga fake na, nabutang na sa mineral water plastic bottle, ginang lapad bottles nga ginatawag nila, inang mga lapad nga inadra na ginabutang. So fake ina. Hindi gid kita magpatit lang ha.
Ang importante, bakal gid kita sang CL77 nga yara sa butika kag parmasya. Tandaan tagid basta CL77 kay kung ikaw laking CL77 laging panalo. And sa mga kaaksyon ta, Malakay Finance Corporation na, dire kita na ho, kay siguradong sigurado, basi ko nagakinanglan kamo house and land property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka mo katawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga sanga ang Malakay Finance sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon, Malakay Finance Corporation. O daligid lang kay ma-unload tanay, makadali mga kaaksyon sa kay Mary Jane Saludares, kay classmate Rolando Manzano. May lang nga pag-monitor, happy birthday ni kay Ma'am Ami Junio. Gani man. Bats tani, batsmate. Sang nagligad pa ni Guro kahapon, Guro, birthday ni Ma'am Ami Junio. May lang nga pag sa ulog sang iya sining kadlawan, no? Related na mama. Kay Inday Blasa, dala ninyo sa Fiesta Home sumag kay wala gid diri katilaw bisan isa ka kilo. Sinday Blasa. Fiesta Homes kuno sa sumaga. Reynan Aloro, Rico, may lang nga pag-monitor. Kay Trexie Busillo, yung mga rinter, hindi man Japon nila tagaan, tagiya naman ka boarding house. Tagaan na mo pa na di natabo sa ginaboardingan ko ni isa ka food packs wala kami kabaton alin sa kay Trexie Busillo. Paring Ted Omar Poblacion, no? May lang pag-monitor paring Ted. Paring B-boy. Din ka subong area pa. May lang pag-monitor kundiin ka man nga bahin sang kalibutan subong parikoy dawara sa tunga lawod guro ni but din sang areas parited Omar Poblacion. Manjorni ho may lang pag-monitor si Mongcal Torrelia kay ninin Torrecampo may lang pag-pamati, no? And sa kay Maricon Taton Gargaritano may lang pag-monitor. Toto Aldrin Limaco ho bukas na dang Ninas Rose sa shopping. May lang pag-monitor kay Toto Aldrin Limaco kag kay Commander-in-Chief ni Yadra, no? Kay Jimenez Genesis may lang pag-monitor, Mary Grace Eugenio Fermin, Salvador Gaton Perlado, may lang pag-monitor kay Jack De Leon, may lang pag-monitor dira kay Jack De Leon. Alejandro Ibrillo, may lang pag-monitor kay Edith Biasca. Bagong gupit ba? Thank you, gid Madam Edith Biasca. Kay Marlito Nisya, may lang pag-monitor, Jodette Calves Pamposa. And sa kay Adelfa Panagiton, si Giwan, may lang pag-monitor, no? Thank you, gid Adelfa. Kay Gijo Santillan and Dennis Richard Tibor Roma. Kay Diana Perez, may lang pag-monitor, Diana Perez. And sa kay Maria Luz Guerra, may lang pag-monitor, no? And kay Meros Langkoy, may lang pag-pamati dira, no? Kay Meros Langkoy. Kay Ernesto Paul Parinio, may lang pag-monitor, Ernesto Paul Parinio. Kag hindi ko maintindihan nga panulat ya, linya okay Rodnel Helvosa Senior from KSA. Sa kay Nonilin Helbosa nagapamati gid, Rodnel Helbosa Senior ang pagpanamya nagikan. Kay Gerald Barbasa Servando, may lang pag-monitor, patamiyaw lang diri sa Barangay Bata, Action Rex sa pamilya Servando. Ayos, thank you so much gid Gerald Barbasa Servando. Kay Rafael Caceres, may lang pag-monitor,
kay Primo Lamayo, kagagawad Hilin Lamayo, 42nd birthday, wedding anniversary sa Barangay 7 Victorias. Okay. Sige, happy wedding, 42nd wedding anniversary kay Primo Lamayo, kagagawad Hilin Lamayo. Kay JR Mainit Rihon, may lang pag-monitor kay Eric G. Farm, good PM lang. Okay, kay Tomas Brunyola. May lang pag-monitor, no? Sa iban pagid nga na missing ang ilas ning mga greetings, kay paring Mark kag Ems Magbanwa, may lang pag-monitor dra sa area sang Barangay Handumanan, paring Mark kag Ems Magbanwa. Paring tip-tip kag Larasan sa Barangay Estefania. Kamusta da mga parikoy? Paring Alan Navales, may lang pag-monitor. Sila ni Josing Topaz. Ay, pwerte social distancing pa, ha? Paring Elmar Trapangko, kag kay Mrs. Yadra Seria sang Mansilingan. Paring Renz kag Marilia Campus dira sa Barangay Suman, no? Good PM lang. And paring Rinli Martedra sa Banwasang Valladolid. Paring Philip kag Tintin Rizaldo, good PM man. And sakay Alog kay Ronnie Alog, kay Pascual Toto Ravina Liumar Pascual, may lang pagpamati, no? Ang pagpanamyawlin kay paring Mark kag Ems Magbanwa. Ayo sa kay Ronnie Alog, Pascual Toto Ravina Liumar Pascual, may lang pag-monitor, no? Salamat sige. Ayos kag din pa na din. Daligid lang ha, kay gina-check ta nga aton sining mga iban pang mga ka-aksyon ta kay Danilo Saho, may lang pag-monitor kay Mamang Bibing kuno sa Kansilayan Morsa from Danny Merlin Villarosa Saho sang Antipolo City. Ayos kay Babes Baligwas, may lang pag-monitor. Tamiyaw ko da si Babes Baligwas sa 6th Street, Barangay 7. Inatamiyaw mo, babes, ang imo nga kagalingon. And kay Madam Classmate Ami Junio, wala nga pag-monitor dara sa Daan Barrio, Barangay Purisima. And salamat sa greetings ni Rolando Manzano sa birthday ko kahapon, kag sa imo man. Ayo, sige ma'am, happy birthday birthday mo kahapon ba? Jobert Adrias, may lang pag-monitor Jobert Adrias. Halin sa kay Darwin Ligaspe nga nag-monitor. Ayos paring Mark. Thank you gid paring Mark. Kay Jen Ruiz, may lang pag-monitor dara sa roadside Tangob. Tamiyaw lang si Ayan Ruiz, halin sa kay Jen Morales. Ayos. Kay Rijantan Villalondra sa Barangay Purisima, Manapla, may lang pag-monitor kag sa tanan-tanandra nga taga Barangay Purisima sa Banwasang Manapla, Rijantan Villalon. Share Arwin, may lang pag-monitor, no? Kay Merlin Bernardes kag Dingdong Bernardes. Ayos, dagang salamat mga sirs. And sa kay Al 5 de Nobyembre, kay Madam Virginia Antonio sa Olpenda, no? Madam Virginia San Antonio Olpenda. May lang pag-monitor dra sa sa may Celine Homes kag pamilya Olpenda sa may Canturay si Palay. Salamat gid dalin sa kay Madam Virginia San Antonio Olpenda. Thank you so much, ma'am. Ayos, sige, karon naman ang iban, mahina ang kalaban. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus,
pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa
sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand wash. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:57. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad, may lang pag-monitor sa kay Heaven kay J-Boy Imong Hobya. Kamusta ka na, J-Boy? Guillermo J-Boy Imong Hobya, sa Kingtown Subdivision sa Barangay Purisima.
Kagay Jennifer Delihiro Serra. May lang pag-monitoring dahil Jennifer dala sa barangay Estefania. Kag Danilo Saho dala sa Kansilayan. May lang pag-monitor. No? And sa kay Rachel Andres Salibio gali may lang pag-monitor dala sa Moises Padilla kay Papa Jesus, Jesse May, kag Jesse Boy. Ayos. Sige, kantuan ta na ang balita gikan sa kay Akson Marlon Hinovia, parte sa sining palayag ni Gob Eugenio Jose Lacson, nagaprawagan sa publiko nga likawan ang pamulitika kag tutukan ang pagresolbar sang COVID-19 pandemic kag pinakalitas nga report gikan sa Banwa sang Ibi Magalona. Ayun, na-solve na to ang mga ginpangdala kahapon, mga kaaksyon dira sa area sang Ibi Magalona. Wayab Akson Marlon Hinovia. Yari ang report, Akson Mar. Ay ara sang ayo kon na pangabay si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Abong Lacson sa mga tao kag sa mga parehon yang politiko diri sa Negros Occidental nga likawan ang mga isyu politika kag dapat mag-concentrate, magatutok para mapaganhagan kag tupto pa-resolbar ang krisis nga dala sang COVID-19 na pandemic. Moini ang reaksyon sang gobernador matapos nga nagligad nga sinimana yara sang gumawa ang information kuno may ara sang official sa gobyerno provincial sa probinsya nga nagaplano magkasaylo sang rehistrasyon niya sudad sang Bacolod nga ginpanghiwala man na ginatumod nga official nahingad lang to ang Rex Vice Governor Jeffrey Ferrer. Si Ferrer naglibog man ang pabinsaron niya kundiin na nagwa amo na nga mga balita. Tambal ni Governor Bong Lacson siling niya nagaupod siya sa una man nga reaksyon sa nga Vice Gobernador sa siling nga mga tanion niya way na sa pinsar nila ang pamolitika. Ang isyu lamang hambal sang gobernador sang naglain balang quarantine mode or quarantine classification sang Negros Occidental kag Bacolod kay kumaduduman ang Negros Occidental nag-implementar sang general community quarantine samtang enhanced community quarantine naman sa sudad sa Bacolod hindi tumalikawan nga mayara sang mga tao nga nag-question nga kuno amuni kulang cooperation ang sudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Ini nga isyu hambal sang gobernador na resolbar naman natapos naman kasi subong nag-uniform na arin na kitatanan GCQ nga ginatawag. May sang ginatawag nga synergy o kung may interaction o kung cooperation ang Bacolod kag Negros Occidental hambal sang gobernador. Yari siya sa ato sa ding interview. I agree with the governor that it's too early to talk about politics. No? I think that's what he said. Let's focus ourselves on the pandemic and not talk about politics. No? As to the cooperation, I think the issue was when we were on different quarantine mode. No? Bacolod was ECQ, we were GCQ. And of course, there were some strict rules with regards to vehicle coming into Bacolod. But right now, I think that's gone. No? I understand Bacolod City has already lifted the odd-even scheme. Because now we're on the same boat. No? We are on both are on GCQ. So I think there's a synergy now, no, between Bacolod and the province of Negros Occidental because we have the same GCQ. Samtang isingit ko Lacson Rex mayara sang nagadugang nga nakakompleto naman sang 14 kaadlaw nga mandatory quarantine mambukal quarantine facility kundi kahapon ginreport 15 ka mga estudyante nga mga negrense halin sa bahin sang UP Miag-Aw ang nakapuli na matapos na kompleto sang 14-day mandatory quarantine may ara nagsanagdugang sa buong adlaw 18 pagid no
18 ka mga negrense, mga na-stranded ini, in quarantine sa Mambukal, nakapuli naman sila, kag ini sila tanan lunsay, nagnegatibo sa RT-PCR test. 4 na lang ang ara sa Mambukal, Subong. Kaya nagahulat nga patapos man ang ila sa ding quarantine, at nagahulat man sang resulta ang test nga ginkuha sa ila. Ibi magaluna nga update dahil nga center, ang 45 ka mga ginapaydalom dira subong sa quarantine, pagakuhaan sila subong nga adlaw action Rex sang RT-PCR test. Away sila matigayong kapon? Subong nga adlaw ang schedule, nestoryata subong man nga aga, di PDMPD head Zephyr Gerhard. Yung balto kahapon mismo, kuhaan sila, katapusan nagtulog ito sila gali? Ay, ang test nga ikwaon si Lacson Rex, diretso na sa ginatawag RT-PCR. Ay nasang rapid, kay kung rapid, mahulat ka pa sa sunod sa pilakadlaw resulta, pagkatapos rapid, kung reactive, hawiran ka man, di ka napapahlugutan, nga masaylo sa ibang nga lugar, kag ipidalom ka pa sa RT-PCR test. Kisubong niya diretso na sa RT-PCR test. Hambal ni kailan Action Rex, medyo rasig-rasig na subong papagawa sa resulta, ay gamat-amat time naman lang, no? Ang mga test nga ginapadala sa bahin sa Western Visayas Medical Center Iloilo, o mga 3 or lawig-lawig na siguro 4 kadlaw, uninsigida ang resulta sa RT-PCR test. Kung mag-negative sila, sa ilon sila sa hotel, kaga dito tapuson ang ilang 14 dias nga mandatory quarantine. Ang quarantine nga isip ang Rex sa 14 days, umpisa na ni kahapon. Para sabi magwa ang resulta, negative sila, buwas, sa ilon sila sa wahinsang hotel dari sa Bacolod. Tapuson ang ilang sa nga mandatory quarantine, kagina diskusyonan ka ginapanuhan ka ng Surex nga kung pwede pa lang, kung mag-negative ang resulta nila, kung pwede pa lang nga panubo-dubuan ang 14 kadlaw nga quarantine. So depende na sa panginisisyon sa interagency task force. Tisabong ara sila gapon dira sa pahinsang ilang center sa panuwasang EB Magaluna. Ang ka-aksyon yung gikan sa Kapitolyo. Aksyon, Marlon Hedovaya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Matapos ang balita ni Aksyon Marlon sa iluwantang balita gikan sa BCPO. We have Aksyon Eric Magbanwa, pagpatuman sang enhanced community quarantine kag general quarantine o community quarantine, nagpanubo sang pag-aresto sang wanted person diri sa syudad sang Bacolod. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Yes, Action Rex Cantong. Good afternoon to you. Dumayo. Ayo di purma. Bugnaw ka pa sa all right, subong? That's always Action Rex. You know that. Te wala kita da? Ayo di purma. Coming to you. Coming to you. Oh you. yes, coming to you and coming to town. Okay. Ano lang mayo, coming to town, no? From Kapchad and Kagawad Jofred. Okay. Ayo di purma. Tawagin sila ka papatsagaw? Ara sila. Good. Gapamatsyag sila. Ara sila. Ikunuhay sila ti uwagi kita, no? Ayo di purma. Kung wala sila, wala gid kita. Uwagi kita listener sa Robles. Okay, Robles ako to wirecast na eh. Galing man. PBB program, no? Laban eh. That's why Tanan sila. Tanan sila. Oh, that's why nga ang mga people kuan gid ka enjoy, no? Enjoy. Ayo di purma. Pagpapati sa BBB program, no? Gusto. Kay kompleto na balita, may kasadyahan pa. Alaban. No? So, Di pa na sila mangita man. At hindi na sila saksi radyo, no? Ayo di purma. Kay mga maayong inadiri nga mga anchorman. Alaban. Kita na eh. Ara, si paring Ala na balis, oh?
Kano siya? Ga chatsa. Chatsa ga. Kamuling kay niton parehara na ala na balis ga chatsa pa sa ba? Kapabatsak siguro. Gani. Walang iwanan ko no ah. Ayo di purma. Axorex, no? Magandang mayo nga development, no? Walang iwanan. Sana all. Axorex. Amo na ang tirada. Sana all kay everybody happy, Axorex eh. Correct ah. Amo ginaang life sa nga tao eh, no? Tiwag ito na? Aray. Ayo di purma. Ito kadugay sa bataw. Pabuta lang kay Pabuton sa wala. Bulan Hunyo na. Gani. Ito makatulad bawas sa kita, no? Kakapay pa nga sa bulan sa Hunyo, matupa na, Axorex, no? Matupang ano? Ang ulan, no? Ayo di purma. Abi mo kayuhan matupa. Abi ko kung kayuhan, nagali kay matupa, gali ang ulan, no? Para nga ang ulan. Humuk-humuk ang duta. Gani. Mando, subong siniguro sa Central kag sa North do, ambot ko nagaulan-ulan to ah? Siguro, Axorex, kay ito daw mayo man ang Mangguton tabi si Toto Rogelio Catalbas Jr. kaya ari siya monitor sa Toto Rogelio Catalbas Jr. Ati sa kuan siya sa Northern Negros. Oo, ati sigurado ko mayo to ang iyang mga kuan. Ang iyang mga kapunungan, no? Kagabi nagro pa sa pro hindi tama gid ka baskog. Ang kilat amo yang baskog. Oo. Para go ba ko delikado. Amo nang budlay ko sa kay tinalan nga. Amo nang budlay ko way kapag kwarta. Oo, magpanago. Ayo di purma. Panago ka panago kay masik ko. Ayun. Ang problema, no? Tinano ning isikyo ag gisikyo ni nagdubo gid man. Ate, nagdubo ang turnout sang apprehension sa BCPO when it comes sa mga wanted person action rex. Ay base sa statistics sa Bacolod City Police Office Operations Branch sa kada police station sang wala pa ni sa una ang COVID-19, tag 80 kada police station every month ang madakpan sang kada ka police station action rex. Pero subong ka may arak kita kinatawag nga COVID-19 plus ang ini patigayon nga general quarantine, community quarantine kag enhanced community quarantine daw medyo na bawasan ang pagpanakop sa kapulisan nato sa mga wanted person because nga ang kalabanan sa pulis nakasintro man sa mga dapat nila ipatuman sa sining karon ginahimo sa syudad sa Bacolod nga general community quarantine. That's why nga ang ibang nga police station nabuhinan maganis ang personnel kay ginbutang sa pila ka mga inner kag outer border control. Pero tungod nga nakakas na ang inner control, posible mabalik na ang ibang nga mga polis sa natunta nila sa police station kapatagaan nila sang priority ining liwat kapag kampanya nila kontra sa mga wanted person nga may mga pending warrant of arrest diri sa syudad sa Bacolod Action Rex. Siling ni Lieutenant Colonel Estrellada, hopefully ini nga mga sinimana o pasarod ka simana, gina-expecta nila nga magasaka na ang record nila sa mga number of persons arrested nga may mga pending warrant of arrest. Kaya sa sining karon lang, mga almost 13 wanted person lang ang ila sinadakpan sa duha ka bulan nga nakaligad patapos kipatuman ang una GCQ kagisudnan sa ECQ kakaron liwat kagintawag direct sa GCQ. Yari si Colonel Liada, ang Operation Chief sa BCPO sa interview sa Aksyon Radio. Actually, sa wanted person sa isa ka bulan, at least may anong kita, may kisagani kawalo pa kita. So, siguro gamay-gamay ni Sartre kay ang mga angkorpeta mismo nang nag-close man sila ang way kita sang may papaton nga pagkunga mga warrant of arrest. So ang ato nga taluap ang mga videos talang yung mga warrant of arrest. So pero sir, sir, GCQ yan atong polisi sige pa panakop sa mga wanted person. Yes, actually ang ato nga Chief Penti kag si ang ato ng City Director ga-remind yun para sa mga station commander at mga operative na bisan ECQ kita, GCQ police operation kay kabalo naman kita ang atong mga
tabad na sa kalsada, mabubulis lang may mga warrant of arrest nga nakapindi. Aksurak si Police Lieutenant Colonel Elias Talada, ang Operation Chief sa Bacolod City Police Office, ang utilisa sa kampanya nila kontra sa mga wanted person man diri sa syudad sa Bacolod. Nakadako ini nga faktor ang ining GCQ kay patuman sa Bacolod ikaw sa kampanya, pero nevertheless siling niliada magabalik siguro posible normal sa pasalag ka semana ang mga importante nga mga operation illegal kontra diri sa syudad sang Bacolod. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Ang area sa Station 6 may nagpasaway naman to, may binitbit naman to sila nga uwat sa sa police station to. Amo na mudlay ko sa Blarex kay kadamo gyapon sa Kadamo pasaway. sang nagpasaway to sa kay sa interview kay Nanay Action Alvin ba sa area sa Station 3 damo man tugid pangkarga sa patrol car so. Damo na pasaway kay bawal ka kuan kay execute sang social distancing bla. Kag sok-sok face mask permi ang Budlay pulis. ginahaw. But sila na nakabudlay nga ginawa ta na gani ka reduce ni sang kaso sang COVID sa Mayo Bacolod. gani nga may tabo ng baba mo. Gani man. Ang pus nga mo do para ma-indip na mo. Singgaro. Kaya mo permi yayo yung pulis na permi. Gani. Manano sila man? Kadamo sa obra ka pulis na tunti ang ila obra sa pulis sa Nakita ko pa to nagdinumugay ito sila sa may BIR bla. Ang obra sa pulis sa Bongya pamantay. Oo, sang wala face mask. Gani pamantay sa wala face mask. Hindi kay ang kawatan ang ginabantayan sumungod di mga way naga-face mask. Eh naano man nga sitwasyon ato ni man. Kapilata na ilawag sa aksyon radyo nga social distancing kag face mask. Gani. Budlay gina so budlay ginahukas na nila nga pila ka bulan tanang ginausar na. Meron din ko sa mga tao yung kurtutok na isawayon mo, kikain ka pa. Oo. At mo na tapos Station 6. Oo, sila pa lang ang kikasala nila. Kabudlay natin ko sa, ang polis ko sa, mana na pa makapumot, ko po mag-apply sa porsa, kaya mo nang halinan Axorex, no? Kita mo may mga tao pa ko sa nga nagapalagas, nagabato pa sa polis. Gani. Nga how ginasaway kilang na social distancing, sok-sok face mask, pero namang masabat pa lang nga daw, hindi pa namo ko isang sabat bla. Do isog pa. Do kung ikaw polis ko sa, do ma-iritar ka man eh. Laban eh. Kasi isa, ikaw kapayon sa ila mo. Oo, ginaproteksyonan mo na ang ila sining nga kaugalingon, daw hindi pa mamati sa imo, daw ikaw pa yung sala. Si Rex sugatan nyo, mataparosa. Manaw? Mataparosa. Masalamat na ka po Porma. Si Rex, hindi pulis. Ikaw ng pulis, mataparosa. Sige na. Okay na. Ayo, o tiyan mo na, sok-sok na, face mask na. Kag-social distancing, budlay, itig-agit. Budlay, itig-agit. Ay, oo, sana all, no? Sige. Report kay sa Bacolod City Police Office, oras sa balita, oras sa aksyon. Aksyon, Eric Magbalag report sa Bacolod, Aksyon, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ay, katig-agid katama. Tsakto ginaksyon Eric Magbanwa, katig-agid na haw. Kabudlay gid na. Nga tumanon ta mag-face mask. Ay, nano. Face mask ka lang kung magwa ka na sa balay mo. Kung nara ka na sa sulod sa balay mo, alang manabon ka pa. Di ka lang pagusto. Say mo within sa kudal sa balay mo. Pero kung nara ka sa gwa, face mask gid, no? Ay, ho, kabudlay kung kaisa. Sige, daligid lang mga kaksyon na. Standby yan ay. Kay matagtapila ka mga commercials, balik lang ta dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat.
akon nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, launa 20 na nga oras. Salamat gid mga kaaksyon kay paring Romo Pasaporte. Buyong gid nga tao. May lang pag-monitora paring Romo Pasaporte dra sa Barangay 17 kay Matilde Mawakiao kag Lorsky Didolo kay Gian Resisio. Good PM lang. Salamat skid mga kaaksyon, kailangan ako sa tiyempo ho. Kita-kits kita buwas diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Mapa-goodbye na ako. Kita buwas mga kaaksyon from 11 to 1 o'clock diri sa Aksyon Balita Banat Bulig sa Aksyon no Radyo Bacolod. Salamat skida. Standby na sa This Is My Life. Iga sunod sa diligilamang manugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon